Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pizza size na bulan sang Oktobre tuig 2020. 80 ka adlaw na lang ang nabilin, Paskwa na. 87 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo para karon nga adlaw. Nangin madinalagon, may jutay nga kabudlayan ang pagbukas sang klase kahapon. May pila ka mga problema nga naengkwentro ang aton sini mga manunudlo. Pero tayo yon, dayon ang bukas sang klase. May aragid problema dito sa Batangas kahapon, kinahanglan pa sang mga manunudlo nga magsaka sa babaw atop agod nga makaangkon signal. Purti, no? Hamak mo, maestra ka, masaka kay mo sa babaw atop to, agod lang makakuha signal. Ang iba tabok suba, kaptan sa ibabaw ang module para makatabok suba, makadulong sa mga estudyante. Purti, no? Gabasa lang ko kahapon sa mga balita, daw bilib makita sa aton mga manunudlo. Porsigido bala nga magapadayon ang pagbukas sang klase. Nabudlayan sila mo. Suno kay Elinet Escaluna, school principal, sang among bulutuan dito sa Batangas, nabudlayan sila nga makakuha sang signal sa internet kag mobile data bangod ara sila sa remote area. Amo ina kabangdanan ko nga masaka ka pa sa babaw atop. Purte, no? Bilib man ko sa aton sining nga mga manunudlo. Samtang si Education Secretary Leonor Briones nagsiling nga victory daw maayogid nga wala mapunggan ang edukasyon sa likod sining pamahog sang COVID-19. Suno sa report, ang mga 24 milyones ka estudyante ang nagpa-enroll sining tuig. Yati, bisan paano, bisan may bulubag-o, may kabudlayan, da maguhan ka sa bag-o nga sahi sang pagtudlo, pero padayon na ang pagbuto, padayon na pagbukas sang klase. Kamu inang pila ka mga kabudlayan nga na-encounter sa aton manunudlo, pero bali wala. Ginaidiyahan, ibang nga saka babaw lubi, para lang may signal. Amo inasubong ang nagakatabo. Kabay pa, nga bisan paano masabat ini nga problema sa aton gobyerno. Gasulod ng mga dalagko, nga mga sale sites ang Chinese. Hindi ba nga ginapasulod na ina? Ginatukod na ina. Sa bisan diin lang, basta may duta ka, may ara ka papilis, may ara ka ipakita, nga may titulo ka, tukuran nila, bayran ka.
padamuon ang mga patindog sang tower sa bilog nga pungsod Pilipinas para nga accessible ang internet sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pero kung saan o ina, wala pa kasiguruhan. Pero nagapaginbulahan lang kita bisan paano nagbukas ang klase para sa mga estudyante sa pampubliko nga bulutuan. Ang private school siya duga na nagbukas. Ang iba niya nagsira na temporaryo, ang iba nagsira permanente kay wala ginman madamo nga nagpa-enroll nga hindi makasarang magsweldo ang mga nagapanag-iya sang pribado nga bulutuan. Amo pa ina ang tagaan sang lubad karon sa aton gobyerno kung paano ina mabuligan ining nadulaan trabaho nga mga manunudlo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa iyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Perting pitik kahapon ba? Sang spokesman sa Malacanang kay Vice Presidente Leni Robredo. Nagwa sa survey. Ang survey sang Pulse Asia, masado kataas ang rating ni Presidente Duterte. Ang iya approval rating punti kataas. Sos. Halin sa 87% nga rating sa tong Setyembre 2019, sos nagdangat sang 21%, 91% ang rating approval ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang si Vice Presidente Leni Robredo nagnubo sang 57% halin sa 58% nga approval rating. Bangod sini pumitik gid si President spokesman Harry Roque. Sila niya kahapon, sila niya Vice President, Madam, ano abi niya kung untatan taanay ang pamulitika sa tion sang pandemya. Ini
ginawag gin palayag sa preskon dito sa Boracay gid. Naku madam, abi niya likawan tanay pamulitika basi niya mag taas-taas rating mo. Purti medyo mahinay nga sugilanon, may pitik jutay. Nya abi madam, abi untaton tanay ang politika. Basi kon madugangan na ang trust rating mo. Kay subong mo, kitaon kid, amak mo. Ang presidente kapang lapaw ang rating niya. Ang imo ya ganubo. Purti ba? Purti nga. Pitik ni presidential spokesperson Harry Roque. Medyo jutay lang nga. Kuting-kuting sa vice presidente. Talagas ang ilang rating ba? Ang Senate President si Vicente Soto, 84 man. Si Cayetano, 70% porte nga mga rating nga ginhatag sang Polls Asia. Tiyan mo ini Kung matuod din ang hambal ni Roque, nga posible nagdubo ang rating sa Vice Presidente, kay gapamulitika siya. Tuod na, Vice President, gapamulitika ka kuno. Untati kuno, kay basi magtaas rating mo. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asin na pinuproduce ng ating tiyan. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayong aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Patayong aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ito.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy That time, lasay 57 na. Maayong balita, suportado sa National Interagency Task Force ang amat-amat na pagbukas ng ekonomiya sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Sa resolusyon, aprobado ini, sa Oktubre 2, suportado na sang IATF ang rekomendasyon sang economic cluster nga dugangan amat-amat ang pagbukas ng ekonomiya. Bangod kuno kay daw nag-ayo naman ang healthcare facility naton, healthcare capacity, padayon nga pagpayo sang hospital care capacity, ang dugang nga pagbukas sang public transportation, kag ang pagpabilin sang community quarantine classification, apang istrikto ang implementasyon sa mga health kag safety protocol. Bangod sini, amat-amat buksan. Ambot silingon, alin sa mga restaurant, 50, pakadto sa 75, posible, 100%. Pag-abot sa natalana nga panahon, ang 100% nga pag-arangkada sa public transportation, ang mga 75 tubtob 100% nga pagbukas sa mga establishmento komersyal. Amo ini, ang inapaabot naton, sos, daw sano pa, subong na, kaya daw kahilidlaw na gid. Di amo maning ginapaabot sang tanan, amo na siling ko kamay disiplina, kung patihon talang ang tanan nga ginapaandam, makabalik kita amat-amat sa aton normal nga pagpangabuhi. Pero mintas tanto nga wala baksin, mintas tanto nga wala pa sa nagpalayag nga nag-iskirda na si COVID-19, dili anay kita, pabilin kita sa paghalong. Bisan paano, subong na diskubrihan na kita sa gobyerno nga kinahanglan idungan niya gid ang ikayong lawas kag pagbukas ang ekonomiya para nga hindi kita mapututikoy, hindi magsarurot ang ekonomiya sang pungsod. Labi na gid ina, sobra pa ni sa COVID-19, kung wala nakanon ang tao, mapatay kay mos gutom. Sa COVID-19, mabuhi ka pa, may swab testing pa. Pero kung lapnagon ng gutom, sobra pa ini sa COVID-19. So kinanglan, idungan ta ang pag-atipan sang ikayong lawas kag pagbukas sang ekonomiya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako gali si Melchor Legaspi. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal, international, sports kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila,